Sa number 4, pagpasira sang Manukan Country posible mapatimprano bangod tubtub karon. Wala pa sa mga tenants nga nagsaylo sa temporary facility sang mall. Balik naman ang pagpangsabit sa mga tarpaulin nga nagapabutyag sang pagpamalabag sa mga tenants sa Joint Development Project sa Manukan Country sa Bacolod. Ganigan siling ni Mayor Albi Benitez nga posible mapatimprano ang pagpasira sa Manukan antes sa ginhatag nga extension sa Hulyo 22. Ginklaro sang alkalde nga wala sang compromise agreement bahin sa pagpahalin sa masobra 20 ka mga tenants. Ini magluwas lang sa ginhatag ation agud masuguran nila ang amat-amat nga pagbalhin sa temporary facility nga gintukod sa SM Prime Holdings Incorporated sa atubang lang sang Manukan. Sa sini nga bulan tuyo sang SM PHI nga masuguran ang pag-construct sang bago nga Manukan kung mahawana na ang ila ginarkilahan nga 3-hectare property sa syudad. In fact, kung wala sila ka-comply sa bomba, kasi might be earlier. Balik nila tarpaulin. Yeah, yung mga tarpaulin. Balik na ito na yun. Take on the goodbye.